Patay ang duha ka tawo kag duha man ang pilason matapos nagbungguanay ang isa ka pick-up, tricycle kag motorsiklo sa sitio Cubay, Barangay Poblasyon, Bingawan, Iloilo. Sakay sa tricycle si Felix, 64 anyos, kag iya asawa nga si Bessie, 65 anyos. Samtang ginamaneho naman ni alias Joy Joy ang motorsiklo kag ang kasin ni si Daven, 20 anyos ang edad. Sa interview sang Bomba Radio kay Police Lieutenant Philip Girao, officer in charge sang Bingawan Municipal Police Station, iyagin pahayag nga nagapadulong sa isa ka direksyon ng tricycle kag motorsiklo. Samtang ang sa piyak naman nga linya may nagapadulong nga Isuzu pick-up pakadto sa Kalinog. Pag abot sa likuon nga bahin sang dalan, naglapaw sa iya linya ang pick-up kag nagbunggo ini sa tricycle kag motor. Bangod sa mabasko nga impact, nagtabog si Joy Joy gikan sa iya motorsiklo kag nasalakay pa ini sang pick-up. Gindala naman ini sa ospital apang gindeklarar nga dead on arrival. Sa piyak nga bahin, nagapaayo na kontani sa ospital si Felix nga driver sang tricycle sang ginbawian man ini sang kabuhi bangod sang dako nga pilas nga iya nga naangkon. Padayon naman nga ginabulong sa ospital si Bessie samtang nakagwanan sa Javen matapos nakaangkon sang bagras. Pagi sa hot pursuit operation sang Bingawan Municipal Police Station, naaresto ang driver sang pick-up nga voluntaryo naman nga nag-surrender sa punong barangay sang barangay Kinarupan, Bingawan, Iloilo. Naghahanda na ang kapulisan sang kaso nga reckless imprudence resulting in homicide, physical injuries kag damage to property batok sa suspect. Padayon naman ang investigasyon sa mga pulis agud matumod ang kabugusan nga natabo sa amo nga insidente.